Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa Isla San Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mamatian na kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mosobra sa 2,700 ka mga local absentee voters nagsugod na sa pagboto. Na Polcom, nagpanindugan nga dismisal ang pamatbat sa anom ka mga pulis nga sa likod sa planted nga ebidensya sa mag-asawa nga Yulo. Motorsiklo nabuguan sa pick-up nga ginamaneho sa pari, backrider patay, driver pilason. Ambulansya nabuguan sa Innova, driver kag duha ka mga paramedics pilason. Kag sa good vibes, mga videos ng singer-actress nga si Sue Ramirez trending. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, National Police Commission ang liwat naga panindugan nga i-dismiss ang anom ka mga pulis nga sadto anay katapos sa Moises sa Padilla PNP bangod sang pagplant sang ebidensya. Sa panibag-o nga desisyon, nagpanindugan ang Napolcom nga i-dismiss gid sa serbisyo ang anom ka mga pulis nga nag-apelar sa ila nahauna nga desisyon nga ma-dismiss sa kaso nga grave misconduct kag grave irregularities in the performance of duty. Ini may angot sa natabo nga checkpoint sa Moises Padilla sang 2017 kung sa diin gindakop kag ginbilanggo ang Vice Alcalde sadto sa Banwa nga si Elia Garcia Yulo kag iya bana nga si Felix Yulo III bangod sang nakuhaan sang shabu, mga pusil kag granada. Napamatud-an sang mag-asawa nga ang tanan nga nakuha nga ebidensya ang planted lang sa mga pulis. 7 ka bulan nga nabilanggo ang mag-asawa pero tigayon man nga nakapiyansa kag nakagwa sa bilangguan. Naka-file sang COC si Vice Mayor Yulo kag tigayon nga nakadaog bilang alkalde. Ang hepe sa nga Moises Padilla sadto nga si Police Captain Alan Relo ang naka-retire na sa serbisyo kag ang iban nga mga pulis wala na na-assign sa Moises Padilla. Ang iban sa ilang wala na naga-duty. Nalakip sa orders ang NAPO ang pagkakasang tanan nga retirement benefits sang anom ka mga pulis. Sa number 9, Negros Occidental nagpangayo na sa exemption sa Commission on Elections para sa 91 million pesos nga cash incentive gikan sa National Housing Authority para sa mga UDET victims. Gipahayag ni Provincial Administrator Efrando Diaz nga nakumpleto na gidman sa mga local government units ang ginahingyo nga reconciled nga master list sa mga benepisyaryo kag tigayon na nga nag-abot ang nalagdaan nga Memorandum of Agreement sa tunga sa probinsya kag NHA. Sa karon, ginalauman ang approvals ng COMELEC sa ginahingyo nga exemption sa ban para mapanagtag ang 5,000 pesos nga cash assistance sa mga naapektuhan sa Bagyo Odette. Hopefully maaprubahan, and I hope nga ang NHA will also assist us, no? Kompleto ng tanantang mga requirements, master list of beneficiaries, and tanan. Amuna, ang pinaka-ginuhulat natin was the signed Memorandum of Agreement of NHA, which was given to us only last week. Sa number 8, kaso sang dengue sa Negros Occidental ang nagsaka sa 56%. Sa datos ng DOH Western Visayas, humalin January 1 tubtob April 16, sining nga tuig, 238 ang na-record nga kaso ng dengue sa Negros Occidental. 56% nga mas mataas ini kung ipaanggid sa kasubong nga tion sa nagligad nga 2021. Duha naman ang report na patay bangod sang dengue sa 2022. Humalin April 10, tubtob 16 naman, 17 ang bago nga kaso ng dengue sa probinsya. Ang Negros Occidental ang maya pinakamataas nga kaso nga na-report sa Region 6 sa amo nga tion. Nagasunod naman ang Iloilo Province nga may 12 ka kaso kag Antique 7 ka kaso. Samtang 11% naman ang ginsaka sa dengue cases sa Bacolod kung ipaanggid sa 2021. Duha ang report na patay subong nga 2022. Wala naman sa new cases nga na-record sa April 10 to 16. Nagapaandam naman ang Provincial Health Office sa mga pumuluyo.
Suno kay Dr. Ernel Tumibang, dapat nga mangin mabinantayon ilabi na nga ang sintomas sa dengue kasubong sang paghilanat kag pagpalanakit sa lawas ang pareho man sa iban nga viral nga masakit. Indi pagkalipatan nga sa tanan nga tion dapat mangin matinlo sa palibot. Kag ako nadukan because of the rainy season, dason subong ka third year mo nga masaka. Naamo na siyang trend. We say it's a trend kay every 3 years masaka. But basi kung underreporting tabala, which is basi isa na. We are underreporting the cases of dengue and we just considered it at another COVID case or another influenza cases. Sa number 7, nagsaka sa 71% sa ang nabakunahan sa target sa Negros Occidental. Inisunod sa kay Dr. Ernel Tumibang, Provincial Health Officer, pero nagapabilin nga mahinay ang pagbakuna sa mga yara sa A2 o kung mga senior citizen. Nagaidog naman gid, pero mahinay sa gihapon, 54%. Sa special vaccination days, kagin patigayon sa Abril 20 to 22, sa 38,297 nga target, 9,867 lamang ang tigayon nga nabakunahan. Nahimo naman sa probinsya ang tanan lakip na ang pagduso sang vaccine advocacy agud tumahangpan ang importansya sini. House-to-house vaccination para mangin mahapos sa mga natungdan, lakip na ang paghatag sang incentive para maengganyo ang pumuluyo. Pero sa gihapon, yara nagapabili ng vaccine hesitancy sa mga katigulangan. Nagsugod naman ang second dose para sa booster shot sa mga may mga comorbidities karon suno sa kitumimbang, pero bisan pa ang booster shots may giipagpanghangkat man nga ginatubang suno sa kay tumimbang. Kung tani mahangpan sang tanan nga matapos ang pila ka bulan nga nagdubo ang proteksyon ang asarang mahatag sa bakuna, ilabi na kung may bag-o na naman nga variant. I don't know what is happening, but amo na siyang kamotoran. We can never force people to be vaccinated in the first place. We just want nga tani hindi na mag but we are doing everything. Gamatamat man siya saka, but very slow ako saka. We started mga 50%, 54, tag-apat lang. But right now, amo na siya. Nasaka nga itong general pop. But ang general pop ta comprises of children, 12 to 17. Amo ng general pop ta. Sa number 6, katapos ang LGBTQ+, ang patay matapos nga ginlampusan sang bato sang iya kaupod nga lalaki sa lodging house. Nasapwan nga patay sa sulod sang isa ka lodging house sa Dumaguete City, Negros Oriental. Lunes ang gabi ang 53 anyos nga si Roselito Amorello. Dugoon ang ulo sang biktima tugas ang paglampos sang bato suno sa PNP. Arestado man ang suspect nga si Joe Violeta nga upod ni Shelo sa lodging house sa matabo ang krimen. Ginahibalo pa karon sang kapulisan kung ano ang natabo kag nga agin patay sang suspect ang biktima. Sa number 5, ang sa motorsiklo patay, driver pilason matapos mabungguan sa pick-up nga ginamaneho sang isa ka pari. Patay ang 21 anyos nga sakay sa motor nga si Paulette Garcia, samtang pilason naman ang iya upod nga nagadala sa motor nga si Regina Valdez matapos sila mabungguan sa pick-up Lunes ang gabi sa highway sakop sa Barangay Biniquil sa Kabangkalan City. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan gikan sur padulong norte nga direksyon sang dalan ang motor sa mga biktima sa mabungguan sa pick-up nga ginamaneho sa isa ka parish priest sa Ayungon, Negros Oriental. Sunod sa PNP, guba ang taillight sang motor ang mga wala ini makitaan sang pari. Gindala pa sa ospital ang duha ka biktima pero gideklarar nga dead on arrival si Garcia. Parayo naman nga ginabulong ang iya nga upod. Gidetain man ang pari apang may settlement naman sunod sa pulis sa pamilya sang biktima. Sa number 4, driver sang ambulansya, duha ka mga paramedics ang pilason matapos mabungguan sang salakyan ang ilang ambulansya. 3 ang pilason matapos mabungguan kagabi sang Toyota Innova ang nagadalagan nga ambulansya sa Burgos-Lacson intersection sa Bacolod. Nag-agom sang injury ang driver sang ambulansya nga si
Felipe Salmorin kag duha ka paramedics nga sakay sa ambulansya. Sa investigasyon sa Police Station 2, nagadalagan sa Dalan Burgos ang ambulansya nga nagauwang pa ang siren sang ini ang mabungguan sang Innova nga nagadalaga naman sa Dalan Lacson. May sakay man nga pasyente ang ambulansya pero ginsiling sang paramedics no signs of life na ang pasyente antes pagindala sa ospital. Sa number 3, Grand Rally sa Asenso Victoriahanon ginupdan sa may kapin sa 8,000 ka mga pumuluyo sa Victoria City. Nagtupa man ang ulan pero wala ini nakapugong sa masobra sa 8,000 ka mga supporters kung tumalanaw nga nag-upod sa Grand Rally sa Asenso Victoriahanon sa atubang sa Victoria City Hall kagabi. Nakipag-jamming man sa banda nga I Belong to the Zoo ang pamuno sang grupo nga si Mayoralty candidate Javi Benitez nga girlfriend nga si Liz. Nagtampong sa rally sa ni Governor Eugenio Jose Lacson kaupod ang mga opisyales ng 3rd District. Nagpanugyan ang gobernador sa mga Victoriahanon nga hindi pagsapakon ang mga black propaganda kontra kay Benitez. Gipahayag naman ni Benitez nga iya na gipasaylo kag ginapangamuyuan ang mga nagtuyo nga pagguba sa iya nga karakter. Nagupod man sa ila ang amay ni Javi nga si Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez kag 3rd District Congressman Francisco Benitez. Nagperform man sa selebrasyon sa mga Victoriahanon ang banda nga Brown Man Revival. Gikakunyag man sa mga tumalanaw ang magarbo nga fireworks display. Keep on praying for you. I am young and have promising years ahead of me. This is my promise to my detractors. I will not grow frustrated and bitter. When we look back someday, many years from now, people will know who's on the bad side of history. And my intention to remain on the good side is on the good side of history. Team Asenso Victoriahanon started as a team, and we will finish as a team. So amo gani sa mong, kung may handog ka mo maglagan, hindi nyo na kinahanglan magpasipsip sa amon. Kaya ang totoo na kinahanglan nyo magpasipsip sa mga pumuluyo kay kamo ang boss namon. Sa number 2, isa sa mga survivors na nagluntad nga sunog sa isa ka building nagpensar nga napatay na ang iya nga misis. Kuryente isa sa mga ginalantaw kabangdanan sa ginhalinan sang kalayo. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Ang lalaki sa video may bitbit nga bata papanaog gikan sa nagakasunog nga building amo si Mark Anthony Moreno, 30 anyos. Samtang nagapanaog, hindi siya mahimos kay nabilin sa sulod sa building ang iya nga misis. Papatay sa kanila. Ano? Adag pinsa kang mo na? Patay ko sa kita na ako ng klayo nga dako ng klayo sulod. Bayo? Klayo. Kalayo, kita mo na kalayo na dako na gid. Sabi mo hindi na sa kagwa. Sabi ko hindi sa kanila. Nga una sa kapod sa imo gani. Kaya nadapit ko sa balik sa kwarto. Pagkuha sa bayo nga baso niya man kay butang silong nga madlaga na sa sunod sa kon ginawidan sa isa katimbang mo tumaway sa Sa nawiran sa katimbang ako. kay misa katimbang ro nagpanik na hindi kay hindi wala siya nang gano'n. Ang iya t-shirt, ginuban niya kag basa kag butang sa ilong sa iya bata para hindi ma-suffocate. Ano ba pa kung dayo kay basta yung butang silong nga. Sa bata? Paano di mo na natunan? Sa akong kaya ano tapos mga yaka parang nga sa Sa mga seminars ng Bureau of Fire. Siyam sila tanan ang na-rescue sa mga bumbero kag volunteers. Renta sa building si Thomas Lim ang nagapasalamat sa barasig nga pagrespondi sa mga bumbero kag pagsalbar sa ila tanan. Amo gani sining ko sa mga tinao namon, ikumayo lang kidasik sa buong aksyon sa mga bumbero naton. Oo. Kaya pag abre ko sa piltahan, king panangkosing ko, di bitaw kayo ng bumbero. Sunod sa kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, kuryente ang posible ginhalinan sa kalayo, gani paandam niya sa mga pumuluyo, halungan ang mga extension cord ug mga saksakan. Dapat wala ini natabunan sa carpet o kung anuman nga gamit. Dapat ginakampanya ginani Bureau of Fire ng tanang electrical installation kag electrical appliances ta gina-check naton regularly, no? So into say kung dito sa aton origins ng fire, we found out nga may ara sa second floor nga sa storage area. Naglabot sa 4 million pesos ang halit sa natabo nga sunog.
Kag sa namin uno sa mga balita, subong nga adlaw. Masobra sa 2,700 ka mga absentee voters kalabanan diri mga uniform personnel ang nagboto na subong nga adlaw. Yaring report ni Nico Delfin. May 1,753 tanan ka mga pulis sa probinsyang nagsugod na sa pagboto sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Camp Alfredo Montelibano para sa una nga adlaw sang local absentee voting. May 38 naman ka mga katapos ng Bureau of Fire Protection sa Bacolod ang nagboto sa Provincial Office ng BFP. Sa masobra 2,700 ka mga absentee voters sa probinsya, may duwa lang kakatapos ng media ang magaboto sa opisina ng COMELEC Bacolod Buas. Suno kay Attorney Revo Sorbito, Acting Election Officer ng syudad, kutob lang sa mga national positions ang sarang iboto sang absentee voters. Nalakip dring para sa presidential kag vice presidential post, senatorial candidates kag party list group. Siyempre ang DILG, nung kanta ko sa live voting sa ilang mga respective venues. Kano ba dahil lang kita dito sa atong representative, no? Kay spread out sa mga atong personnel, no? Dahil tasing activities. No? In fact, we're having a Zoom meeting right now with the Field Operations Group, no? Sa main office. At the same time, nagkukulang kita sa aga. No? So, multitasking lang dito sa mong tanan. Sa Biyernes, magatakop ang local absentee voting para sa masobra 84,221 ka mga uniform personnel, mga police, army, bombero, mga empleyado sang local agencies, pati na mga maestra nga natagaan higayon nga makaboto antes sang election day sa Mayo 9. Ang Committee on Local Absentee Voting among magatipon sang manual ballots nga igalakip sa canvassing of votes. Nico Delfin para sa DG Cast Negros. Sa Good Vibes, viral karon ang video sang singer-actress nga si Sue Ramirez kaupading iya boyfriend nga si mayoralty candidate Javi Benitez sa pagpangampanya. Nakibot ang mga netizens nga sagad siya mag-Ilonggo. May report si Nico Delfin. Ano ka man, de? Ano nga, bilabay ka mo diyan? Ikaw, smile. Baka kaban kita dito. Ano lang bisita? Bisita mo? Iwil ka man. Ano mga bisito? You're saging. Inimpila lamang sa mga videos ang singer-actress nga si Sue Ramirez, kaupod ng boyfriend nga si mayoralty candidate Javi Benitez, samtang nagapangampanya sa mga kabaranggayan sa syudad ng Victorias. Anong ginaugtas? 2 joints? Sige, sila pa 2 joints na. Ano ba naman? 2 joints? Tas na po. Amo ko niya ako asigso. 2 joints. Madamo sa mga netizens ang nalingaw, bangod wala man sila magdumdum nga ang kasubong niya nga tisay ang matigda maghiligay nun. Ka-cute gani, kaya na happy ang mga tao. Balang nakabalo sila. Nakabalo man kung gali mag-Ilonggo. Kakakibot sila hasta subok. Bisan si Benitez ang labing nga nalipay sa tion nga kaupod niya sa pagpangampanya ang kahagugma. Kunway siya, daw mas trabahoso, pero pagkara siya, daw ka-light git sang mamatsagan. I see how hard he works. Every time na nakpan ko siya lumuni-muni siya bala kay Permi, siya may ginaisip nga para ma-improve pagid ang Victorias. Every time I ask him, what are you thinking? I'm thinking of ways to improve the healthcare system. So it's always like that ang sabat niya. That's why I'm so proud of him. Sana all na lagi. Si Steven Laborte, nga isa sa mga kanya kaupod ng Sue kag Javi, nagsiling nga bisan sila ang hindi makabatsyag sang kakapoy kung kaupod ang Negrense actress. Kung may makita sa mga kabataan nga, for example, nang may makikgo, kung ginasermonan niya, wala ka doon siya agad walang nanay. Budaya naman na si mama mo man laba karon. Paano ka makakabatsyag ka kung kasadya malang ka inyo man din? Ang iloy ni Sue taga syudad sang Sipalay.
Istorya niya, bisan masako siya sa taping sa masunod niya nga TV series, nag-ayo siya nga temporaryo anay nga magbiya, agod makaupod sa house-to-house campaign sang Team Asenso. Madamo, gid nga salamat sa inyo suporta kag paghigugma kay Lexi. Bisan pa other woman siya, nanay amo man na ang pagsuporta niyo sa akon, kag of course kay Mayor Happy Man. And I hope na dire-diretso lang ang inyo paglantaw sa The Broken Marriage Law. Malipayon nga nagapasalamat man si Sue nga nakaupod niya ang mga kasimanwa kag nakahatag siya sang kalingawan para sa ilabi na sa iya kahagugma. That I was born for you. Ibagid siya magpalangga ang Victoriahanon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Hambay ko muna subuan ko tinag-interest. Barb, una na ka sa Facebook, makita mo yung mga video sa TikTok, ano mga video ni Sue. Ni Inday Sue tawag nila. Oo. Kag doon na sa Jahan Gidling, no? Kay Tigda. Tigda ka tama. Hagpok sa iya yung ilonggo niya. Kagabi itong mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.